Klase sa duha ka building sa Iloilo City National High School nagapadayon apisan nakita ang pila ka mga litik sa istruktura matapos ang inspeksyon. Buluthuan ginatun-an na ang scheduling sang klase kasunod sang rekomendasyon sang City Engineers Office nga bakantehan ang school buildings. Samtang Department of Public Works and Highways ginpanginwala nga ilang proyekto. Yaring balita nga aton gintutukan exclusive. Nagapabilin nga normal ang klase sa duha ka buildings sang Iloilo City National High School apisar nga ginrekomenda na sang City Engineers Office nga pabakantehan ang mga hulot klasehan matapos nga makitaan sa mga litik. Dugangan pa nga nagatay og ang salog sang two-story building. Sunod sa eskwelahan ginatun-an na nila kung paano ang mangin sistema sang klase nga maapektuhan. Pwede namon liwat ma-shifting sila or may ara naman kami isa ka building nga pwede ipa-occupy sa ila. Kay subong daan sa aton eskwelahan, may ara naman bag-o nga mga buildings nga gin-create ang DepEd. So pwede namon sila ma-transfer dito. Ginahulat na lang sang buluthuan ng official letter halin sa CEO, agud gilayon nga mabakantehan ang mga classroom. Base sa school building inventory report, ginpondohan sang 14 milyones pesos ang proyekto sang public-private infrastructure kag ginpatukod sang 2015. Sunod naman sa DPWH kung sa ilang proyekto, ginasiguro nila nga nagaagi sa insakto nga proseso antes itugyan sa DepEd. After rectification sa contractor, ma-re-inspect naman na ang team namon together with the DepEd. And then, kung satisfied na sang mga correction, that's the time nga iga-accept ina sang DepEd ang project. Ang integrity structure inspection ang ginapatigayon agud masiguro nga hilway sa peligro ang mga nagaakupa matapos ang sunod-sunod nga linog sa Mindanao. Kahapon nabatyagan man ang 3.3 magnitude nga linog sa banwa sang Manaplan, Negros Occidental. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.